Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 1,200 pesos nga minimum wage ang ginaduso o kung ginpanawagan sa Labor Day rally subong adlaw. Ginapanawagan man ng hustisya para sa napatay sa engkwentro sa Banwasang Tuboso. Sa Araneta Street, sa tabok sa Bacolod City Government Center replica, nagtipon ang mga ginatus kakatapos ng progresibo nga grupo para isinggitan ang ilang demanda para sa mamumugon karon sa ulog ang Labor Day. 1,200 pesos nga across-the-board wage increase ang ilang ginahingyo. Suno sa grupo nga ginatapuan sa kilusang Mayo 1 upod ang mga kaalyadong organisasyon sini, bukluran ng manggagawang Pilipinas kag partido ng manggagawa, kulang ang ginaganar karon sa mga mamumugon. Magluwa sa saka sa sweldo, nagapanawagan man sila sa hustisya para sa community journalist nga si RJ Ledesma, nga isa sa 19 sa mga napatay sa encounter sa Banwasang Tuboso. Nakipandiri ang kahilwayan ni Julie Balora sa National Federation of Sugar Workers nga isa ka labor organizer pero gidakop sa pulis sadtong Abril 22 sa Talisay City bangod sang illegal possession of firearms and explosive nga ginasiling man nga katapos ang NPA. Panawagan naman sang mga driver ang ayuda sa tunga sa pagtimbuk sa presyo sang langis, pagbasura sa VAT kag excise tax ang ginapanawagan man sang mga grupo. Wala sa proteksyon ang mga mamamagon sa idalom sa Marcos administration. Labi na gid sa mga organizer nato nya kung sa diin ginapangridtag kita, ginaharas kita kag para pahuwayon no sang aton nya paghimakas para isulong naton ang kinamatarong sa mamamagon para sa interest sang malapad nga hanay sang pumuluyo. So amo ina panawagan sa kilosang Mayo no, kakason ang value added tax sa fuel, kakason ang excise tax sa fuel, kag dapat isaka ang sweldo sa mga mugon 1,200 para maulibantar ang iya palang buyan. RJ malawig nga nagupod sa pagdepensa sang baybayon, bangod sang pagdepensa sining aton mamumugon o kung ining cultural worker naton o kung journalista na expose namon ang tanan ng mga problema na ginaanto sa mga urban poor.